Ma'am Rachel Novabli. Ma'am Rachel, how are you? Merry Christmas. Good morning. Good morning, Action Art. Mhm. Merry Christmas gid sa imo, Ma'am Rachel, kag Yes, sa Merry tanan nga staff Christmas sa sa imo taga at sa DTI. tanan. Oo, mayo man. Merry Christmas gid sa tanan. Aha. Ma'am, interesado gid ko lalo ang result. May team kita, I understand nga nagpadulong didto. Nakita ko sa post sa isa sa mga employees naton kag personnel dira sa DTI Negros. Anong feedback? Ano ang report kinabaton mo, ma'am, gikan sa sining team? Oo, so nagpanda kita price monitoring, no? Tanan naton nga staff nga ari diri sa Consumer Protection Unit nagkadto dito sa Kabangkalan sa Mhm. pag-verify sang prices, no? Nga sa mga basic and prime commodities. Pero even before sina Action Art, kada Okay. bulan, regularly gid na kita yang naga-monitor sang prices dito. Mhm. Kay amo na ang basis naton nga just in case may calamity, ang prevailing prices sang ini nga mga produktong Mhm. previous month monitoring, amo ini ang basis sang pag-set sang automatic price control in Okay. case na ma-declare ang lugar nga in a state of calamity. So Mhm. nakita na nato, no, ang declaration of the President where Region 6 is included Mhm. in a state of emergency dated 21st of December, no? So Okay. based sa monitoring kahapon, may ara gid man nga kakulangan, insufficiency of some basic and prime commodities. Mhm. For example, mga noodles or mga tubi, no? Nagkulang gid man sa mga balaligyaan. Mhm. Pero ang mga tag-iya naghambal nga ang ilang source or ginabaklan nila, syempre wala man ka-deliver because ang ilang source is Cebu, which is also affected Okay. by the calamity. Oho. Pero naga-coordinate sila sa iba nga suppliers. And according sa ila, may mga arrangements na sila nga maka-deliver ang iban suppliers sang ina nga mga commodities. Okay. So ang pagtan-aw sa monitoring team subong nga daw gaamat-amat naman balik sa istante ang mga stocks. Nagkulang gid man right after sang typhoon nagkulang. Mhm. Pero subong nag-amat-amat na balik ang Balik. iban nga stocks. So may Mhm. sulod na ang mga istante nila. Okay. Pero In terms of like for prices, example, ang mga kwan ma'am, chargeable lights, generator set, nga siling to nagligan yes. ang report nga daw ginakulang, why man nagtalaas Oo. man ang presyo halos doble, ina nadalaman sa monitoring ta. In monitor nato ina even nga hindi ina siya basic need and prime Okay. commodities or wala na siya naton regularly gina-monitor kay Mhm. wala siya na-include as BNPC. But because of sang natabo nga ini nga kalamidad, gin-monitor ina naton and nakita man sang monitoring team nga may ara gid man pang available stocks, no, pero hindi kita ka-set sang price kay waay kita masyado basis kung sila ginabala ang mga prices sina sang previous month kay waay ina gina-monitor, no. Mhm. Amon lang ya, so based sa monitoring the within kay may ari kita diri nga mga suppliers ng mga dalagpo diri sa Bacolod City, so nangusisa man kami kung pila ang presyo sang ina nga mga genset, no. Okay. So according sa ila, why sila nagpasaka sang presyo sang genset as is. So ang Mhm. possible nga ang mga resellers muna bala, amo na siyempre mabakal pa diri sila wherever nga source sa Bacolod or where din baligya nila dito. So Mhm. possible nga in-increase nila ang price. Amo nang possibility, but as of now, wala pa kami diri kabaton sang any consumer complaint nga amo Mhm. na ang resibo. Kasi wa kita basis wala sang paghambal nga amo gid na ang Ang presyo. presyo, Kasi correct. Mhm. oo, wala man may naglabot diri sa amon Mhm. nga complaint nga amo ina ang presyo sang ini nga mga balaklon.
Okay. So mga solar panels gining-include na naton sa monitoring. Aha. So ang himuon sang opisina is because na na kita na declare as state of calamity, no, ang provincial government nang declare man, ang Mhm. Bacolod City nang declare man. We will be meeting with the local price coordinating council, no? Kasi sila sini may power man sila kung gusto nila ipa-include ang ining nga mga balaligya ng ining nga mga items sa as included sa inog monitor or inog declare nga price control, no? Okay. So buwas ina ang among meeting considering sang availability man, no, sang mga government or sang members ng LTCC. Aha. Ang good news lang kiti at least ang delivery sa mga basic commodities dito, especially sa Southern Negros, nagamat-amat na since nga nagnormal naman ang tiempo ma'am. Yes, nag-amat-amat na balik ang supply. Mhm. And ang prices is further monitoring is within the suggested retail price. Kaya ginamonitor na nato, no, may suggested Okay. retail price. So monthly na ina-monitor, so compliance na ina sila. So, ang among ginamonitor, ang mga dalagpo ni mga groceries and supermarkets action Okay. cards, no? Okay. So ang mga, syempre, ang mga gagmay na iya, di inabi sila mabakal, di na sila mabakal man sa supermarket o kung sa mga grocery stores. So may added cost sa ila. That's why nga, syempre mga tiyanggi-tiyanggi or mga iban dila ang gagmay nga stores, syempre medyo mataas na sila ya sa suggested retail price. Correct. Aha. Kating iban pila pa man ka kilometrong ginabiyahe nila mangumpras ka man kalandal unto limbawa sa bukid sa Gandunete, that is another thing, gastuhan na nila ma-increase gina siyempre. Oo. Okay. Amo na siya situation subong. Aha. So anyway, ano gid ang instruction sa office ninyo coming from National DTI office because of the effect or aftermath nga sa bagyo, ma'am? So we are setting the automatic price control nga nga mga prices Okay. subong based sa mga previous months. So ni namon i-publish kung sila ang automatic price control sa mga basic and prime commodities. Mhm. In case ka mayara complaint ang mga consumer, no, especially sa mga dalagko iyang nga mga stores, mga supermarket, dira kung mayara sa area nila nga daw natalupang dando may increase sa presyo, anong himuon nila? So kadto lang sila sa DTI office or magpadala sila sang available. May mga business counselors kita, no, sa mga banwa-banwa sa Kabangkalan, sa South, tanan nga ina nga banwa may ara na kita nga negosyo center kag may staff kita dira. Ano sila na ang face of the DTI dira sa ina nga lugar. Okay. So pwede nga dira lang sila mag-lodge sa ila complaint. Ay pasa lang na diri nila sa amon mediation officer na mag-take action sa ina nga mga reklamo. Okay. Sige. Via online guro basi pwede man padala, ma'am, no? Oo, pwede gid. Okay. Aha. Sige. On that note, Ma'am Richelle, salamat gid sa imo sining nga time. Daw 24 half day kamo kag 31 base sa pagwa subong nga advisory coming from the national government. Okay, salamat man Action Art sa pagbulig sa amon sa alinton sang ini nga mga aktibidades namon sa opisina. Aha. Salamat gid. Good morning and Merry Christmas. Thank you. Yes, good morning and Merry Christmas. Let's keep safe. Salamat. Thank you. Salamat.